Mga kapuso, isa ka teenage mom gin pakigbahin ng iya kabudlay bango sa temprano nga pagbusong. Samtang probisyon sang pagpatuman sang sex education nga kabahin sang Adolescent Pregnancy Prevention Bill, mainit nga ginadiskusyonan. Si Jen Kilentang Sasa nakatuto. 15 anyos pa lang si alias Tintin sang nagbusong ini sa iya baby boy. Sunod sa iya, gintago sini ang pagbusong bangod sang kahadlok sa iya pamilya. Ginsaysay sini kung anong iya mga inagyan sadto. Hindi nangin mahapos para sa iya nga mangin iloy sa lamharon nga edad. Hindi anay magpapusong temprano kay kabudlayit. Prioridad subong ni Tintin ang pagpadako sa iya duha ka bata. Hando man sini nga makatapos sa pag-eskwela. Isa si Tintin sa mga pamatanon nga temprano pa nga nagbusong. Base sa datos ng Commission on Population and Development 6, nagapangsyam ang Western Visayas sa bugos nga Pilipinas nga may pinakamataas nga live birth cases sa mga pamatanon sang 2022. Sang damlag lang ginkakibot kagin kadismaya ni President Ferdinand Marcos Jr. matapos nga mabasahan ang kaundan sang Senate Bill 1979 ukon ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Sino sa presidente, wala nagakaigo nga sa lamharon nga edad, ukon 4 ka tuig pa lang, tudluan na sang sex education ang kabataan. Apang ginklaro naman ni Senator Risa Hontiveros nga author sang hagna nga wala nalakip sa hagna ang ginatumod sang presidente. Ang iloy nga si Sheila nga may 3 ka bata, hindi pabor nga itopiko ang sex education sa mga bata. Bangod posible temprano pa mabuksan ang paminsaron sa mga kabataan sa sexual nga aspeto. Kuya, kay siyempre, mga elementary pa na nga, hindi gidya pwede. Kag isa pa, nang hindi man ko magpati nga magnubo ang mga pregnants bilang mga kabat. Ti sa subong sa temprano pangatudluan mo, ti mas malala pagidya. Ang iban nga estudyante nagapamatok man. Naibutalan nila sa situation nga maintindihan na sa mga bata. Like muna kay do sa mga 4 years old, mga above, hindi pa na sila kaintindi kung ano na ang muna nga focus sa eskwela. Bukas naman si Senator Hontiveros sa amendments ng Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.